national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Oktubre 3, tuig 2020. Ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Pila ka mga market vendors nga nagapamatok sa surveillance testing patigayunon, nagpatigayon sang noise barrage. Dealers sang mga motor sa may dalan Lacson, syudad sa Bacolod, gain hold up subong nga hapon. Sa balita national, DepEd nakahanda na sa pagbukas ang klase sa Lunes nga adlaw. Registration para sa National ID System mag-umpisa na sa Oktubre 12. Sa balita international, symptomatic nga si US President Donald Trump ginbiyahe. Sa balita international, symptomatic nga si US President Donald Trump ginbiyahe padulong sa military hospital para sa COVID-19 treatment. Sa sports balita, Lakers liwat nga gintambaghan ang Miami Heat sa Finals Game 2. Kag sa showbiz balita, Sofia Vergara ginkilala nga highest paid actress sang 2020 sang Forbes magazine. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. And good evening sa mga ka-aksyon namon nga nag-monitor via Facebook Live sa Aksyon Rally Bacolod karon nga Saturday night. Recognize naton ang pila ka mga ka-aksyon naton nga nag-tune in na. Subong gabi, good evening lang kay Ma'am Veronica Balyados et Chaus. Good evening. Si Sir Bia Jonathan nga nagapamati dira sa area sang Purok Hello Blocks 6 Yap Barangay Singkang Airport. Salamat gid. Si President Dennis Richard Tibor Roma nag-monitor naman si Zet Alunan. Good evening Action Dale, be safe and God bless you. Padayon lang mga ka-aksyon sa pag-comment down sa inyo sinay mga greetings sa aton sining nga pagpangalagad kay tingwa naton nga ma-recognize isa-isa kutob sa mga nag-komento mga ka-aksyon. So halong-halong kutob dira sa mga nagapapauli diri sa masyudad sa Bacolod, medyo maulanon ang aton sininga panahon or maulanon gid ang aton sininga panahon, hindi lang medyo, no. So halong-halong kan sa mga motorsiklo, no, halong-halong mga ka-aksyon and syempre gina-advertise natin, gina-promote ang Energy Funds Club. I-search lang sa inyo sa tag sa mga Facebook account. Ini siya ang fans club para sa mga nag-suporta, no, sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Padayon lang sa pag-comment sa inyong mga greetings kaya aton sini balikan pagkatapos sang aton sini nga mga balita lokal. Standby, salamat. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic.
Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time, lasay sa 8 kagaron sa detalye na sang mga balita lokal. Nakita sa bago nga City Director sang Bacolod City Police Office nga si Colonel Manuel Placido nga maayo ang mga proyekto kag sistema nga ginapatuman ni anay BCPO Director kag iya classmate nga si Colonel Henry Binyasa. Una diri luyag ni Placido nga ipabilin ang mga programa nga nagahatag sang dako nga kontribusyon sa accomplishment sang kapulisan. Ikaduwa mong pag-manage sa mga programa sang BCPO kag ikatatlo among pag-modify sang mga programa o kon proyekto nga kinahanglan pa nga i-improve. Hindi man prioridad ni Placido sa karon ang reshuffling sa mga chief of police sa pulo ka mga estasyon sa idalom sang BCPO. Bangod nakita man sini nga dedikado silang trabaho kag away kontra COVID-19 ang dapat nga tutukan sa karon. Nagpangabay si Placido sa Bacolod nun nga magkooperar sa gobyerno bangod para inisa kayuhan sang tanan. Damlag lang nag-courtesy call si Placido kay Bacolod Mayor Bing Leonaldia. Initial na plan to maintain kung ano man yung mga bibigay na magandang maintain kung ano man yung mga programa at project na nagbibigay ng magandang accomplishment. Yung manage kung ano man yung modify kung ano yung mga bagay o project na program na kailangan baguhin. Yun lang siguro tatlong M: maintain, manage, and modify. Nabatian si BCPO Director Colonel Manuel Placido. Samtang nagbulos bilang chairman sa United Negros Alliance sa Conyonega si Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferreira. Ini matapos nagtaliwan si Anay Governor Alfredo G. Maranon Jr. Suno kay Unega Secretary General Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. Nagbulos si Ferrer pagi sa ginatawag Rule of Succession. Suno kay Escalante, nagligad ka Marso magasapol kuntani ang Unega go desisyonan ang pagpili isang magabulos nga chairman bangod hindi na elected official si Maranyon. Apang iniyang wala madayon bangod sa COVID-19 pandemic. Suno sa alkalde, nagsugilano na sila ni Sagay City Mayor Alfredo Maranyon III agud hambala ng plano nga pagsinapol sa mga alkalde nga miyembro sang Unega. 1998 sang gintukod ang Unega bilang isa ka provincial political party. So as of now, si Vice Governor Jeffrey Ferrer is our acting chairman, no? Vice chair siya, no? So acting chairman siya. Chairman siya by rule of succession. Hindi lang acting by rule of succession, chairman siya. Nabatian si Unega Secretary General Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr.
Sa dugang pang balita lokal, ginatinguan sa Bacolod Management Information Technology and Computer Services Department nga masulbara ang nagluntad nga problema kun kabudlayan sang publiko sa pagparehistro sa online application sa Bacolod City COVID-19 Contact Tracing System kon backtrack. Suno kay Bacolod Councilor Lady Gles Gonzales, ining ngalihok ang kabahin na sang ila ginahimo nga preparasyon angot sa natalana nga pagpatuman sang City Ordinance 941 nga mong basihan sa pagpatuman sang among nga kasuguan. Suno kay Gonzales, ginapaabot sang syudad nga matapos na ang nagakaigo nga proseso sa sulod sang 15 kadlaw nga ginalakipan sang requirement nga mong publication sang ordinansa. Suno kay Gonzales, tigayon na nga na panagtag sang syudad ang kopya sang ordinansa sa hanay sa mga negosyante, hagiban pang mga sektor nga imbolbado sa mga regulasyon. Base sa Section 13 sang City Ordinance 941 kon backtrack ordinance, ang sinuman nga negosyante o kon individual nga maglapas sa mga kasuguan ang magapangatubang sang nagakaigo nga penalidad. Target data is 15 days. So, kung may problem, system problem, tayo i-fast track na sa IT na ma-arrange ng system ta. Everything will work na, madayon ganyang 15 days na to na implementation. Nabatian si City Councilor Lady Gles Gonzales. Nag-isa mga vendors gikan sa 3 ka madalagko nga mga merkado sa syudad sa Bacolod sa Gin patigayon nga synchronized noise barrage subong adlaw Sabado. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Edsoy Tenista, tuyo sa ilahanay nga pamatukan ang plano sang syudad nga mass swab testing para sa ila. Sulo kay Tenista, hindi kombensido ang ilahanay sa plano sang syudad bangod wala sa klaro nga basihan ang pamunuan sang syudad agud ipaydalom sila sa surveillance testing. Gina-question man sa mga vendors kung nga ang mga vendor gid lamang sa Burgos Central Market kag Libertad Market ang igapay dalom sa surveillance testing kag nga wala nalakip ang iban pang mga vendors sang syudad kag probinsya, lakip man ang mga bumalakal. Hindi nila mapaklaro ang ginapamangkot namon sa ila. Nakakapos ng din ang ginatawag nga mandatory paper nga mapakita namon nila sa amon. Kaya sunod sa kay Ernie Pineda, mandatory nila sa babaw, mula sa papilis. Ikaduha nga pamangkot na sa Bacolod na itabo, nga sa iban nga mga lugar wala. Nabatian na ang market vendor nga si Edsoy Tanista. Sa katapusan nga balita lokal, nakuha ang kapin na 18,000 pesos sa kwarta matapos gin-hold up ang motor trade nga establishmento sa may Dalan Lacson, Corner San Sebastian, Barangay 32, Syudad sa Bacolod, kainasang hapon na Sabado. Sa initial nga report, duwang mga suspect sa krimen nga nagpalagyo sa kaysa pula nga motorsiklo matapos nga nakuha ang kwarta. Isa ka lalaki nga naka-helmet kag naka-bonnet ang nagsulod sa cashier kag nagdeklarar sang hold up samtang ang isa naman kalalaki ang yara sa sagwa nga nagaserve nga lookout. Matapos nakuha ang kwarta, ang duwa ka mga suspect ang naglakat humalin sa motor trade padulong sa may likod sang shabu-shabu kag nagsakay sa pula nga motorsiklo. Ginatunguan sa mga empleyado sa motor trade nga lagson ang mga suspect pero napasnawan bangod armado ang mga ini. Padayon sa karon nga gina-review sa kapulisan, ilabi na sa Police Station number 1 ang CCTV para makilala ang mga sospetsado. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:14, DTX. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag And we are back mga ka-aksyon sa second batch sa mga greetings nga aton i-recognize subong nga Saturday night sa aton sini nga pagpangalagad sa aton sini nga evening newscast sa Aksyon Radio Bacolod. Ginatamyaw ta lang sang good evening kadasig. Kadasig magdamo sa mga greetings kay napipila pa lang pero subong loaded na no ang aton sini nga comment section.
Good evening lang kay Mama Nela Nutilia Zane. Good evening Bacolod. Araman si Miss Jean Oy si Sir. Good evening President, no? Alright, ang mga officers natin sa Energy Funds Club. Present na karon nga Sabado sang gabi. Good evening Action Radio. Tamiyaw Kudigalia sa may Barangay Doran. Dumag copies ang family Furigay labi na kay Auntie Leyte. Furigay Kaga Contreras. Salamat gid halin kay Blood Rain Contreras. From Chris Vilma Reyes, good evening Action Dale. Monitor lang kami diri sa may East Homes 3. Barangay Stefania, God bless. Salamat gid. Araman si Elcas S, good evening lang sa tanan nga taga Panyapon or Payabon, Hinubaan. Salamat gid dira sa Hinubaan, nagaulan-ulan man dira ayhan kay diri sa Bacolod, nagtupa no ang ulan. Mga ka-aksyon. Si Sir Alex Fuentes, good evening sa imo, Action Sir Dale, kay happy rainy weekend sa imo Sir. Salamat gid, be safe. From Sir Alex Fuentes, present naman sa aton sining pagpangalagad si Mama Melchorita Ferrer, good evening. And araman si Sir Melvin Peñafiel, good evening Action Dale, mayong gabi man Sir Melvin. Kag si Evelyn Tumakin, Brose Tamio lang, Brose Family, or Brose Tumakin watching live in Sipalay City. Salamat gid. Comment down lang sa gyapon mga ka-aksyon sa inyo sining mga greetings. Ay by the way sa mga taga Bacolod, buwas nga adlaw damo gid sa gihapon ang nagaka-confuse sa nagapabangkot kun bala may mga Sunday lockdown pa. Wala na mga ka-aksyon sang Sunday lockdown nga ginatawag since suspended ang pag-usar sang HQP system no dinhi sa may syudad sa Bacolod based on City Ordinance 63 ni Mayor Bing Leonardia. Pero close lang sa gihapon. Steady lang sirado ang aton sa tatlo ka mga dalago nga merkado, Burgos Central Market kag Libertad, mga ka-aksyon for disinfection nga pati gayunon. So standby para sa mga additional nga mag-greetings, padayon lang sa pag-comment down, magabalik kita pagkatapos sang mga balita nasyonal. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na mensahe nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mapakod nga prinsipyo, reporter Nasa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:20 kagaron sa detalye na sang balita nasyonal. Nakahanda ng Department of Education akong DepEd sa pagbukas ng klase sa mabot nga Lunes nga adlaw Oktubre 5. Suno kay Undersecretary Diosdado San Antonio, nagapati sila nga handa na ang ahensya kag kalakip na diri ang mga contingencies. Sa datos sang DepEd, 59% sa mga estudyante sa Pilipinas ang mag-uusal sang printed module, 20% ang online, 20% ang offline digital.
Masobra 24 milyones ka mga estudyante ang naka-enroll sa public school para sa school year 2020 to 2021. Kapin 398 mil naman ka mga estudyante ng halin sa pribado nga bulutuan ang nagsaylo sa public school. Nagapakita man sa datos ang DepEd nga may kapin 2 milyones ka mga nag-enroll sa public school sang tinanikdan nga school year, ang wala naman nag-enroll para subong nga school year. Mag-aumpisa na sa mabot nga Oktubre 12 ang registration para sa National ID System. Suno kay PSA o na PSA Chief ang National Statistician Claire Dennings Mapa. Ang step 1 sang registration napagkuha sang 10 demographic information sang mga registrant ang magasugod sa Oktubre 12. Suno kay Mapa ang mga registration officers ang magabisita sa mga balay sang identified registrants o sarang listahan sang DSWD para magkuha sang impormasyon pag maghatag sang appointment kung saan magbisita sa mobile registration centers. Dugang panimapa ang step 2 sang registration o pag-capture sang biometric information. Ang isang iris scan, fingerprints ag photograph ang magasugod naman sa Nobyembre 25 sa PhilSys registration centers. Ang DILG ang nagpili sang prioridad ng mga probinsya nga ipatuman ang National ID o Philippine Identification System. Target sang PSA nga marehistro ang 45 million ka mga Pinoy sa 2021 kag dugang naman nga 42 million sa 2022. Samtang COVID-19 update kita sa Pilipinas, gin report sang Department of Health subong hapon ang 2,674 ka mga bago nga mga COVID-19 cases sa pungsod. Bangod sini, nagsaka na sa 319,330 ang total confirmed COVID-19 cases sa Pilipinas. Sunod sa DOH, ang National Capital Region ang may pinakadamo nga bago nga mga cases ng COVID-19 nga mayara sang 1,046. Nagasunod naman ang Cavite nga mayara sang 257, Rizal nga may 165, Batangas nga may 137, kag Laguna nga may arasang 121. Nagdangat naman sa 255,046 ang total recovery sa Pilipinas matapos nga nadugangan sang 459. Gin report man sang DOH ang 62 ka bago nga napatay bangon sa COVID-19 o kung kabugusan nga 5,678 death toll. Ang Pilipinas sa karon na may arasang 58,606 ka mga COVID active cases kag masobra na sa 3.3 million ka mga tawo ang napaidalom sa RT-PCR test. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 24 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Dugang nga mga balita pagkatapos gid lamang sini. And we are back mga ka-aksyon sa last and final stretch sa aton siling greetings sa karon nga Saturday night. Hingagawon naton ang pila ka mga late tuners naton via Facebook Live nga naga-monitor sa mga balita diri sa Bacolod, amuman mga balita nasyonal. Si Sir Flores Mirasol Mercy, good evening Action Dale. Shout out to all Energy Funds Club. Happy weekend. Keep safe. God bless us all watching live here in Hong Kong. Wow, grabe, may member kita gari no sa Energy Funds Club nga taga Hong Kong. Salamat gid kay Sir Flores Mirasol Mercy. Si Sir Aquarius Boy live in Binondo, Manila diri sa may Benedicto Steel Corporation. Salamat gid. Kag ginatamyaw man ni Aquarius Boy si Nicanor Gartila nga nagapamati gid. Salamat. Si Ma'am Jenny Aglinaw Moletin, good evening Action Dale. Patamyaw lang ko kay Pamela Abona nga perme gid nagapamati sa imo. Salamat gid kay Ma'am Jenny, halong-halong kamo dira. Si Sir Emmanuel Miraflores Cuales, good evening Sir Dale Salazar, watching live in Qatar. Salamat gid Sir Emmanuel. Present man si Pong, si Pong. Good evening ka-aksyon. Shout out dira sa may barangay Bunga DSB puro ka Adiabo kag family Flores. Good evening man dira sa Prudente family sa may purok Bunga kay Tita Mirna Prudente. Salamat gid. Si Ma'am Lucita Paulan, good evening Action Day. Monitor lang kamusta sa Paulan family dira sa may La Castellana. Stay safe lang halin dira sa may Teresa Rizal
Manila. Salamat gid. And si Ma'am Rose Guevara kag si Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso na nakatune in naman sa tunsin nga pagpangalagad kay si Ma'am Olive Prado Gargaritano. Sa mga aksyon nato na nga na-miss ko ang ila sining mga greetings sa pasensya na. Kag salamat gid sa suporta, no? So standby na sa Balita International Sports kag Showbiz mga ka-aksyon. Salamat halong. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon! Lasay sa 29 Action Radio Philippine Standard Time kagaron sa detalye na sang Balita International gin-airlift si US President Donald Trump padulong sa military hospital para sa COVID-19 treatment. Ini ang precautionary sang administrasyon matapos ang pag-anunsyo ni Trump pagi sa Twitter nga nag-positibo ini sa COVID-19. Sunod sa press secretary nga si Kayleigh McEnany ang presidente ang magatrabaho sa presidential offices kag Walter Reed sa masunod nga mga inadlaw base man sa rekomendasyon sa nga doktor kag medical experts. Si Trump ang nagwa sa White House nga nagasok-sok sang mask kag nagsakay sa helicopter nga wala sang may naga-assist sa iya. Nagpasiguro naman si Trump nga okay ang kondisyon sang First Lady. Una sa balita, una sa aksyon.
Sa sports balita, liwat nga nakuha sang Los Angeles Lakers ang game number 2 sang NBA Finals matapos nga gintambakan kag lutuson ang Miami Heat sa score nga 124-114. Nanguna sa Lakers sa LeBron James nga may 33 points sa Anthony Davis nga nagdugang naman sang 32 puntos. Sa bahin sang Heat si Jimmy Butler ang nakascore sang 25 points, may 13 assists kag 8 rebounds. Wala naman nagkahampang sa Heat si center player Bam Adebayo bango sa shoulder strain kag guard Goran Dragic bango naman sa injury sa wala sining tiila. Ang Lakers ang mayara na sang duha kadaog sa best of 7 series. Ang game 3 ang patigayunon sa Lunes sa adlaw sa Pilipinas. Sa balita, una sa aksyon. Kag sa naman nga showbiz balita, ginhingadlan sang Forbes magazine si Sofia Vergara bilang highest paid actress sang 2020. Sunod sa Forbes, ang Colombian-American actress ang nanguna sa New World Rankings sa mayroon sang $43 million nga income. Nagasunod sa listahan si Angelina Jolie nga may $35 million. Ikatatlo abo si Wonder Woman star Gal Gadot nga mayroon sang $31.5 million. Ikaapat si Melissa McCarthy nga may $25 million kag Meryl Streep nga may $24 million. Nalakip man sa top 10 sang listahan mo Sunday Nicole Kidman, Ellen Pompeo, Elizabeth Moss kag Viola Davis. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 32 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Oktubre 3, tuig 2020. Sa liwat ako ang inyong tag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,